Mga ka-K5, isa karon sa Ginakabalak sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO ang online voting sa siniyang eleksyon sa subong atuig 2025. Kag sa pag-interview naton kay IPPO Director Colonel Bayani Razalan, ginpahayag sini nga madamo na sa subong sang money services nga mahimo dira isend ang kwarta agud nga mabakal ang boto sang mga pumuluyo mga ka-K5. Dugang pa sini nga dako nga pagpanghangkat para sa ila ang ini nga tikang sa din ila ginatun-an kung paano nila maaresto kung madakpan ang mga nagapangbakal sang boto. Samtang nagapanawagan naman ang IPPO kaupod ang Commission on Elections o COMELEC sa mga pumuluyo nga mangintampad nga botante kag hindi pag-ibaligya ang ila boto. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera